komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, 4:52 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas nagdangat na sa 7,192. Ang mga nagkalabata naman arana sa 477. Ang mga nag-alalayo 762. Una sa balita, una sa aksyon. Sa buong lamang adlaw, may ara sa 911 ka bag-o nga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Kag 40 ang mga nag-alalayo. Ulihi ini nga datos sa ginpresentar bago lamang sa Undersecretary sa Department of Health ko na DOH nga si Maria Rosario Vergire. Sa lawat mayong hapon na naman, madabo-dabo ang nagpolo pamalakpak kag nagpasalamat tungod sa pagkatupa sa ulan sa pila ka mga lugar diri sa Bacolod. Apang ang yes nga pagtupa, medyo kasarangan lamang. Pinalamang sa minutos kag daw ginwisik-wisikan lamang ang nagabalalagtik kag nagmalala nga kadutaan. Ang pagkatupa sa ulan nagpabugnaw ini sa parahon bisan makadili lamang. Ang mga tanong nga kon mga tao pa nga pwede makahambal kag maya pinsar tihog nga magatumbo-tumbugid sa kalipay bagod malawig-lawig man nga mga inadlaw mga kaaksyon nga sila ang wala makatilaw sang ulan o kon tubig. Amo ni naghahatag sa ila sang kusog kag resistensya. Initaran sa gihapon nga napatihan nga danasang hindi na kinaandan nga klima sa kalibutan. Gabisan tiyempo subong sang dry season o kontig ilinit sa gihapon ba pagtupa sang ulan. Karan kita dapat na lamang magpasalamat sa ato sa nakahitaasan bangod initanan ang iya sa nga pagbuot. Mas mayaw-mayaw gani kada adlaw matupang ulan pero dapat hindi lang tuman kadamol. Kay kon magdamol gani kag magbundak ang balatian sang Bacolod liwat na naman nga mabatsagan. Una sa balita, una sa aksyon. Anong balatian? Ti siyempre baha. 5 minutos nga bundak way untat nga ulan sa Bacolod. Dasig pa sa alas 4 pagsaka sang tubig. Pero kung magatupa lamang nga kasarangan, inang dulaon nga lang mga yabok bla sa mga duta alagyan nga hindi simentado, kag mawisik-wisikan ya, matulutin doan nga mga higko nga mga alagyan, mayo-mayo na para sa aton.
Inyo palatuntunan Action Reports After Edition, Lunes Tubtob Sabado. Masurusubra isa ka oras sa pagbalbal nato sa mga balita impormasyon kag may paaman nga kalingawan. Diri lamang sa DYEZ Action Radyo Bacolod. Ari kita sa pit sa 24 na sa bulan sang Abril. Tuig 2020. Kamusta ang inyong sitwasyon dira? Samtang ara kamo sa gihapon nag-uluantos gamay. Kag nag-sulo sakripisyo gamay. Ang iban ti sakripisyo dako labi na sa mga tao nga tamaran mangita sang ila sedeng sarang nga makitaan ti ilaban subong weman trabaho kaya nagahurat lamang sila sinita sa tags na ka mga puloyan sang rasyon kon bulig palin sa ato sa gobyerno. No choice kundi hulaton na lamang kung saan o magaganhagan ining krisis ang epekto kon peligro halit nga dalasang kagaw nga corona. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 4:56 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo ka aksyon na Marlon Hidawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabayan sa nga balita lokal, Pangulong dinala Negros Occidental Bacolod. Sa gihapon padayon nga nagasuprer sang epekto sa krisis ang COVID-19. Negros Occidental nga level. Negros Occidental nga balita makakalibot. Bangod ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Nagadugang sang duha kahapon o kon gin-report kagabi. Kagsubong nangin apat na. Una sa balita, una sa aksyon. Interagency Task Force IATF Sangga Negros Occidental mayara sang pagklaro. Wala tanto sang kahangawaan ang mga Negrosaron kag Bacolod nun sa pagdugang sang COVID-19 positive cases. Bangod ang duha ka mga nagpositibo nga mga overseas Filipino workers, mga OFWs tibo sa lingon na mga nagtrabaho ini sa iban nga pungsod nga na-stranded sa probinsya sang Cebu kaginbuligan sa ato sa gobyerno provincial pagi sa kay Governor Bong Lacson kag former Congressman Albi Benitez nga magkapauli balik diri sa probinsya nakapauli gid man apang why na ini makalagaw kundi na diretso ini sa quarantine area sa Provincial Healing Center sa Banwasang EB Magaluna. Plus sa mga pasyente, lon sa ginatuwag nga asymptomatic o kung wala man sa nabatyagan nga malain nga sintomas ang virus sa ila sa lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Pero kung mga sintomas ni sang COVID-19 daw hindi mamakitinding tawo kamayara gani maka-action pasyente nga nauna pa siya patay antes may baluan nga positibo gali siya sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang COVID-19 Laboratory Center kon madayon tanan nga plano nangin tatlo na diri sa Negros Occidental kag Bacolod sa online press conference, online presentation sang IATF subong lamang nga hapon nagapresentar man sang ila sa deng tikang o kon masunod nga plano ang Philippine National Red Cross Negros Occidental Chapter. Ang plano nila matukod ban sila sang kaagalingon nga testing center. Una sa balita, una sa aksyon. Ang target nga mahuman hindi maglawig sakbulan. Pero si Provincial Consultant Albi Benitez nagayo sa Philippine National Red Cross na kung pwede hindi na papalabuton pa sakbulan, pwede mapadasig-dasig ang pagkumpleto sa pagpahamtang sang sining COVID-19 Laboratory Testing Center. Para kung matigayon, ang Bacolod nagatinghwa man gadaan subong nga makapahamtang bansang kaugalingon nga Laboratory Center, Lab Test, Testing Lab, sa bahin sang Doña Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Plus ang probinsya, hambal di Benitez may aranas ang ginatuwag green light, kung silingon ti laban-laban ban,
nga maaprobahan na sang Department of Health ang license agud to nga maka-operar man ang ining ipahamtang man nga laboratory testing center sa COVID-19 sang Negros Occidental sa bayan San Teresita El Halandoni, Provincial Hospital sa Silay City. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ning ginatubang naton sa mga problema mo. Wa kita sang kaugalingon nga laboratory testing center. Kaya ang mga specimen akon na swab nga ginakuha maka-aksyon sa mga tawo nga ginausisa angot sa COVID-19 dito ta na ginapadala sa bahin sang Western Visayas Medical Center sa probinsya sang Iloilo. Ting iban to nag-ulugok lang, ang iban to daw way tanto matutukan bla. Kamanti pila bala ka mga probinsya ang Region 6 ang Western Visayas anom ka mga kaprobinsyahanan, hindi man lang Negros Occidental ang may kaso sang COVID-19, kundi iban sa mga probinsya nagapalibog man, nagapanikasog man, nga mapadasig man ang resulta sa ginpadala man nila nga specimen. Una sa balita, una sa aksyon. Tikon maaari kita dari sa Negros kag Bacolod, ang specimen nga nakuha dari alin sa Negros kag Bacolod, dira ta na lang ipadala. Pwede ta na guro may baluan sulod sa 3 kadlaw. Pwede tanan-tanan nga mga tao ginadudahan nga kasi may sintomas ng COVID-19. Ma-clear na bala, mabalaan gid gun bala infected sa o kung hindi. Isabong damo gyapon sa nagahangla Lasa isa pa ka problema. Amo ang yamo kag taga-soprer sang pila ka mga Negros aron ka Bacolod nun nga mga pasahero nga ato subong sa bahin sang Manila, Cebu, Luzon, pila ka bahin sang Mindanao. Mga pasahero ini sila nga stranded. Tagod na labotan sila sa ginatuwag nga Enhanced Community Quarantine Implementation kag lockdown. Hindi sila makahalinto. Amo ning ginabuligan tingwaan karon sa provincial government nga maapas to kag mapapauli diri sa probinsya. Ang record maka-aksyon nagapakita sa bahin sang online site registration sa Humanitarian and Response Cluster sang Interagency Task Force nagapakita nga lapit na 2,000 kanegrosanon kag Bacolod nun ang nakaparehistro but silingon ti amo din kanabuon sang mga negrosanon kag Bacolod nun nga luyag magpuli diri sa probinsya kag syudad. Sige lang isa-isahon tani dugay-dugay. Plus mayaraman sang pathag si Local Disaster Risk Reduction Management Officer Dr. Zephyr Gerhard Kaelian. Ang reklamo aragid na damo sa mga reklamo kundi mayara sang ginapost nga web or pwede maagyan ang mga luyag magpangayo sa bulig. Di may pathag dara si Kaelian. Kung nga ang hindi tanan insigida maakomodar. 5:04 Action Radio Philippines Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sang balita nasyonal, tikay na sang aga maka-aksyon damo sa mga nagtutok gid sa mga nangin palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Angot sa gihapon sa sitwasyon sa pungsod sa COVID-19 crisis. Ang balita maka-aksyon pila ka mga senador sang Pilipinas mayara sang opinyon sa paandam ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagdeklarar sang martial law tungod sa ginaligar lawlessness o kung ginahimo sang New People's Army bisan pa nga may krisis sa coronavirus disease 2019 COVID-19 sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Pina-ekspersyahan naman sang pila ka mga ka-aksyon naton kung ano balang epekto sang martial law dito sa Mindanao, di ba? Ay pila sa ka mga senador nagsiling ati pabor sila sa sining plano sang presidente kun way naging sang choice kag kun kinahanglanon gid. Kag kun amo malang ni ang sabat para maresolbar ini nga pangatubang nga problema sang ato sa gobyerno batok sa sining grupo. Kinagsikat ang Negros Occidental kamati nagligag ng banyo sa area sang Himamaylan sa Carabalan
May beluhan ay lupok na luntad to, di ba? May 3 ka mga hubines pang militar nagklamatay. Nagkainkwentro mga rebelde nga New People's Army. Ikinasiling sang gobyerno, nga to mga militar to, nagbulig balang kuntani sa bahin sang mga taga-gobyerno man DSWD nga magdulong sang ining nga bulig ka pinansyal sa mga napiktuhan sang COVID-19. 5:06 Action Radio Philippines Standard Times. Hindi lang kamudara, kay ari man kami dito nakalinyada na dugay-dugay. Ang ato sa presentar nga mga detalye ang ato sa mga pangulong ni Niland. Ibo-bo ta dugay-dugay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Tagtaganay sang 6,000 pesos sa idalom sang Social Amelioration Program sang gobyerno. Kamusta na bala? Dari sa Bacolod, may pila na ka mga barangay na katapos-tapos na. Pero dari sa Bacolod, may araman barangay, ngaway pa nakaumpisa. Una sa balita, una sa aksyon. Observation report anay sa ato sa ringa patrol. Sitwasyon sang trapiko sa Bacolod. Plus nano balang ila sa ringa nasiplatan. Traffic reports. With Action Gian Diaz. Action Gian, ngayong hapon please come in. Padayon sa gihapon Action Mar ang paglibot sa Bacolod City Police Office, BCPO Mobile Patrol Group o NPG-AB sa pinaka mga dalanon sa palibot sa syudad sa Bacolod karon gilamang hapon Action Mar. Ihadir kina sa Kiar kay kabalo ka galingin ulo man nila subong kay ongoing panagtaganay sa Social Amelioration Program ko nang ayuda abi miangot sa SAP kag isa diri nila ka problema kay pero tikaramo sa masalakyan nga nagasunumbali hindi man sa pila ka mga national highway kundi bisan sa pila ka mga area sa barangay mga kaksyon. Ilabi na mga salakyan abi nga nagapadulong sa pilag ng Amerikano publika trabanan diri mga pribado nga sakyan yaraman ang mga tricycle kag single nga motor ang mga rason kung ang ugot na ng pagbantay kapon sa natapos sa Bacolod Traffic Authority Office o kung bitaw kami aray bang mga single nga motor kung abi mga tricycle rather nga nagapakuno ng private vehicle o kung personal purposes abi family use ang ila naman diri nga tirada ay katapusan pa sekreto gri nga nagakuha sang pero kung may masiplatan sa dalan, ang laing dili kay ginasukot nila Action Mar doble ang presyo. Kaya mo subong ginabantayan sa aton nga mga otoridad, agad masiguro nila nga wala man makalusot dira nga mga bintawso pag-abi nagabayular sa mando sang gobyerno Action Mar. Ang patrol karon nga po nalikita along area sang dalan Araneta sakop sa barangay Tangob, surad sang Bacolod. Sitwasyon diri karon laka-laka kay lisipon nga masalakyan, pribado ang kalabanan aton diri makitaan, may mga pick-up, may mga sedan kon auto abi mga SUV mga kausyon ang manikrabanan nga nagabiyahe karon nga po kanami sang panyempo kaya wala nga nami aman ato nga motorista nga biyahe kon tani kada kay ninit kon na jutay ang mga salakyan nga makita naton mga kausyon nga nagabiyahe karon gilamang nga po ay baruan sa gihapon nga lang kita sa dalom sang enhanced community quarantine along area diri mga kausyon sang o kon banggagid mismo bla sang barangay Tangob kita diri naton may nagasinong balik nga mga tricycle may mga pasahero dahil importante na sunod ang social distancing isa ka pasahero driver po duwalang tanan ang yara sa nakinabi nga ginapanagutan mga aksyon may mga single nga motor kinagabiyahe karon nga pon pero kalabanan sila dali mga delivery sa mga pagkaon mga aksyon nga ginapanagutan nga magbiyahe manaswang asang purpose kidamang nila dali makabiyahe karon nga pon ang paang mga aksyon nagpanumdom dali ang tagpamuruan sa MPG ang Mobile Patrol Group sa Bacolod City Police Office kasi Police Lieutenant Rondel Tapang sa publiko nga kung kamo padulong sa pila ka mga payout center dapat i-make sure git nga may bitbit kamo sang inyo naman nga home quarantine pass agud nga mo nagutan kamo makagwa makaksyon no kung hindi gani kung hindi man tiyempo ninyo kinahanglan kamo magwa kag wala kamo bitbit ra na naman nga mga ID o kung nabi ka nato nga home quarantine pass mismo kag pila ka mga dokumento nga makamoton may mga transactions ka opisyal na karatuan sila doon nga bitbit tinawag na hindi ka mo madakpan sa mga otoridad. Kaya nasubugin na confirm mo sa masalakyan nga nagabiyahe kaya kung amo sa sitwasyon ang isa din obserbaran sa mga otoridad makagsundamo nga nagadamo ang demand nga gusto man nila makagwa tikon na
magdiba na ini problema ni magkaksyon, especially kung kita man ilang may iban abi nagaviolar man mismo, kaya mo na sumang ginabantayan sa aton nga mga otoridad. So pag idiri kay Sir Tapang, isa man nga sumang nalibot, amo ining mga lugar, nga ko sa diin ginapatigayon ang payout sa SAP Makaksyon, ang kinanglanon diri kaging ginugtasan kay na ni Sir Tapang ang barangay Banago kay wala ko na sunod-sunod sa iya ang ginatawag nga social distancing mga kaksyon. Pinaka-instruction po para maanaw dito mga nag-adoption na mga barangay po, sir. Bali, ano lang nila, actually kanina umaga magandang ano yan, maganda yung sistema, no? May purok na mga instruction naman yan, nga kung ano lang yung purok ang pwede dito, wala pa katuo nila. Eh kung pagkatuon na, mag-inutokin na yan. So simply on our end, sa pulisya, so we'll continue our recorrida on social distancing. Pero that is only the actual results. So kung ma-minimize ang pagkanto sa tao, hindi magandang darami. Diba? Anyway, nasa listahan naman yan sila eh. Bakit? Hindi na ibig sabihin ngayong araw lang ibibigay yan. We can give it even tomorrow, the next day. Diba? It is just a privilege of the government. Natagaan ng SAP sila, pero it should be done properly, systematically. So yung observation ano yung umaga, okay. Ngayon naman, dito naman ang police, siyempre we continue with our social distancing awareness. Pero siyempre on the level sa mga barangay din, ilagyan ng sistema ba't sumapurok. So lahat po ng barangay constitution yung hiningi po nila sa sistema lang po sa yung ano lang, clustering ba, anong purok lang ang pagkatuwa nanay. Yung kaya lang, kaya, hindi yung tanan-tanan. Konsanta na, mag-inusap talaga yan. After mo si Police Lieutenant Rondel Tapang, ang tagpamuno sa MPC, na diri sa Bacolod City Police Office. Actually, pinaka-teritoryo na nila, i-check nila ang crowd control ng mga sanakyan nga nagasinumbali, kaya itiiruguyog nila makitaan kung ang mga nagabiyagin na bala ang purpose sinitanan for the purpose ka magkuha sila sang ila mismong ayuda makaksungikan sa social amelioration program sa ila barangay. Kaya kita madali sa aton nga mga otoridad, nga kinalagi nabi magdala sa salakyan ka magkanto sa pinaka-payout center man, kamo ning loyal nila nga may baluan pero ng pinaka-rason makaksun nila sa otherwise, diba namin may mga senior citizen nga kinala mga biyahe o layo-layo abi sa mga payout center. Amo ni ko nga may mga salakyan pero di kinanglanon panogyan dali sa mga otoridad mas ipamaayo gid nila nga kung kakatlakat naman maglakatlakat kay kung nagapang nakaton sa dala nun hindi maginagbayanay no i-preserve kag isundon sa gyapon ang natawag nga social distancing mga kaaksyon. Breakdown ang pagtaganan na nabili na lang barangay Banago kag barangay Mandalagan. Tapos na aksyon mo ang panagtaganan. Actually may mga schedule karon nga adlaw temprano sa area sa barangay 26 kumo ining barangay 26 action mar kung hindi ko magsala ang iladring kota karon nga adlaw nga panagtagan nagadangat gid lamang sa 320 no kag may 1.9 milyon pesos na funding o funded amount. Ang barangay Sumag na may 1,505 ka mga beneficiado first wave nila karon nga adlaw ang ginpadala 1,505 may alin sa budget o funded amount nga 9.03 million pesos. Nag-umpisa sila alas 10 ng aga, mga takna alas 3 ng hapon, natapos-tapos ang panagtaganay. Ang ilang venue payout center, diri mismo makagson sa may area sang gym, sang barangay Sumag mga kaagson. Ang sa may barangay Mansilingan, temprano pa man nga natapos makagson ang ila diri panagtaganay sang ayuda ang ila payout center dala mismo sa may gym sa barangay Mansilingan natapos sa na mga alas 4:30 sa hapon ila diri 1.5 ang ila makagson nga funded family. Ang on-point pa isa klibo ni gani Mandalaga no for the second wave pero sige patugyapon nila panagtaganay sila sa barangay Mandalagan as well as barangay Banago nga meron 1,488 ka mga funded families mga kaaksyon. So ibanda mo ni hamba sa publiko sa mga otoridad kung may dala sa lakyan hindi man nga pasakyon dapitanan nga mga
kilala nila nga nagakuwasang ayuda mag-aksyon. Titikinan gyapon sundon ang ginatawag nga social distancing. Karon nga po nagpatulari na kita sa may plaza publika, kita naton diri pa dahil ng pagbiyahe. Ari madrin pila ka mga bus na mga service vehicle nga of course gipaulam sa sulod sa Bacolod sa Valleca Transit Incorporated, pero hindi rin naman sila kadamo nagapila nga mga salakyan mga kaksyon. Ang padulong karon sa isa ka lugar, update action Mar, mayara naman nagkradakpan nga nagahampang illegal nga panahon na naman sa sulod sa Bacolod karon nga po online dili kinag-operate hindi na niya iya ginika Bacolod City Police Office mga kaksyon. Dahil sitwasyon sa dalagan sa trapiko sa palibot sa sulod sa Bacolod karon gid lamang hapon. Raktas sa batawa taglibot sa Bacolod Action Jandi as nakita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Akson John sa ato sa nga pagpanumbalik standby ha. Kay plaster to sa inyo kung ano ang update sa mga hapon nga presentasyon sang Interagency Task Force COVID-19 update sa Negros Occidental. Ang ilang sa nga resource speaker ang governor sang Red Cross, si former Vice Mayor man sang Silay City, si Halandone. May ara siya sang presentation may kadaran sa plano nga pagpatukod Manila sang kaugalingon nga laboratory center. Plus, may mga dapat man klarohon ng ato sa nga provincial government kag may pagpatahagban si Zephyr Gerhard Kailian angot sa mga problema sang pamilya sa mga stranded nga pasahero kag problema mismo sa mga stranded nga pasahero dito sa bayan sang Manila kung reklamo lang ang ato sa isa-isahon sos damo ang ginapalabot na sa provincial government. Hindi dapat amat lang Hindi na pwede matingob sa ato sa nga Interagency Task Force. Tingob taran-taran akomodar. Hindi na kwan la. First in as yun ang una mo ng unahon man nga hatagan sang prioridad. 5:17 Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19
kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa atin. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga ka-aksyon naton nga naga-problema sa ilang sining atay, hindi mayong pamatsagan nila bangod sang ginabatsag nila nga referensya sa ilang sining atay, mabalatian lang atay ang sabas na maka-aksyon DTX 500. Napamatud-an sa mga pagtuon nga epektibo ning DTX 500 nga panguntra sa mga toxins ato sa nga lawas. Hindi na papadugaya pa mag-DTX 500 na. Kaya kabudlay kon padugayon mo ginabatsag ni mo sa kag base maglala pa. Plus kung nataas ito sa nga blood sugar, may ara ka mo pa family history na may diabetes nga balatian, hindi na paghulata pa nga maggrabe pa mag-DTX 500 ka na. Una sa balita, una sa aksyon. Laboratory Center maka-aksyon ginatinguan sa ato sa mga opisyal sang gobyerno sa bulig man sang pinasari ka mga pribado nga sektor nga makaangkon sang kagulingon nga COVID-19 Laboratory Center ang surad sa Bacolod kag Negros Occidental. Now, isa sang ginaplano sa Bacolod kon matigayon ipamtang sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang sa Negros Occidental naman tinilaban-laban na kamantik kahapon kumadaduman si Provincial Consultant Albi Benitez. Nag-istorya na sa team halin sa DOH, WHO kag RITM nga personal nga nag-usisa sang facility bladra sa TB facility room sang sila hospital kaya mo nang i-convert bilang laboratory COVID laboratory testing center. Na kung matigayon, laban-laban mauna ko rin sila hospital ni kaya manti may green light na hambal ni may positibo nga ang resulta ng pagbisita kahapon personal sa nga taga-DOH sa sila'y hospital. May ara na lang sang jutay nga ginahulata. May final testing, may paghanas, may training sang mga medical technology. Hindi ba ni madugoyan kamanti ginahatagan nila pagtamod subong sa atos nga provincial government. Nasubong nga hapon sa online press conference ginpatigayon sa Negros First Residences.
Ang nagaserbe governor sang Red Cross dari sa Negros Occidental, former Vice Mayor sa Silay City, Jay Halandoni, nagpresentar sang plano sang Red Cross dari kami araman sila sang pagtingwa nga makatukod man sang ila kagulingon nga laboratory center. May ara kita duwa ka testing center ang province kag ang region ang Red Cross mapatindog man. We do not say nga ining aton ni dugang ini para sa aton nga mga testing centers diri. Pero gapangayo pa kami gyapon sang bulig sa aton nga mga private individuals dira kay ang ini nga testing center naton, again, your Red Cross is an auxiliary to government. Nagabuhi ang Red Cross sa mga inyo nga mga bulig, inyong mga donasyon. So ang ini siya bulig man ini sa province para makita ginaton kung ano gid bala ang sitwasyon sa aton diri sa sa Negros para sa paagi sa mga testing naton. Ang makina naton pareho sa Manila, fully automated ni siya nga maka-test sa madamo-damo, siguro mas damo-damo pa sa iban nga mga testing centers naton, no? Why kita let's say compete or anything, nagabulig kita sa iban nga mga testing centers. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Now, si Provincial Consultant Albi Benitez naman maka-aksyon. May aras ang pangabay sa Red Cross. Na kung pwede mapada sila sa gabanti. Amo ni subong ang ginaproblema sang bisan diin man siguro nga kaprobinsyahanan. No, ang kakulang sa ato sila nga mga laboratory testing center. Kaya man nagadamo ang mga ginakabig PUMs sa COVID-19. Iban niya ang mga taong nag-aabot dari sa Negros Occidental halin sa iban nga lugar, automatic PUMs na sila. Person under monitoring sa COVID-19, kinahanglan nga ipidalom sila sa rapid testing. Kaya na mayara man sang pagbato ng ato sa provincial government sang 1,000 ka rapid test kits. No, gindunar sang Senate Majority Leader nga si Senador Juan Miguel Zubiri. Si Zubiri, isa sa mga opisyal sa gobyerno nagpositibo sa COVID-19. Pero na-clear na niya, nag-ayo na niya. Kaya ba isa sa mga rason kung nga ang luyag niya nga magdonar sang mga test kits, hindi lamang doon sa Negros Occidental, iban pa sa mga kaprobinsyanon, dito ganit sa mga ospital sa area sa Mindanao, mayara sa sanggin donar to mag-aksyon nga kapin 6,000 gid ka units sining test kits gani. Di ko matigayon ni sa Bansang Sinay Hospital, ambal ni Benitez na ko mabulig sini sa probinsya. For the information sa tanan, no, ang ato nga plano it is not just Corazon Locsin nga nabati ko, they have already funding coming from the city of Bacolod, and ang Teresita Halandoni nga ginbisita sang DOH team kagapon kagang RITM for final inspection nga butangan ta sang testing lab. We also have Red Cross, no? So miskin gani tunga lang sang ginhambal mo ang capacity for our testing lab diri sa Negros or here in the Red Cross facilities, it will be a big help din sa probinsya. So I think as sa timeline, hopefully ang Corazon kagang Red Cross within the month matapos na ni kag they will be operational. Ang Teresita Halandoni was given the green light by the DOH team kay may negative pressure na siya. So ginahulat na lang ang training sa mga medtechs naton so that they can conduct and a final testing. Nga hapos man lang ko ng final testing. They will, RITM will send samples nga nabalaan na nila kung ano resulta, and if it matches the results ang ilang test to sa lab nila, then we're good to go. So hopefully, we will have our Teresita Halandoni up and about really soon. And son may duwa pa kita nga testing labs nga maabot this Negros province, which is ang Corazon Locsin kagang Red Cross facility. Una sa balita, una sa aksyon. Now, sa Iluhanta naman maka-aksyon ang mga Negrense stranded passengers. Sa online site registration, sa Humanitarian and Response Cluster sa IATF,
Humalin Abril 17, Tubtob 24, Butsalingon Tubtob ini sa mga adlaw, as of 12 noon kaina, ang nagparehistro makaksyon, in short, nagpangayo bulig sa ato sa nga provincial government, 1,866 strand, damo-damo, no? Damo-damo gali sa mga stranded pa nga mga pasahero nga luyag magpulit diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Tialos katunga di makaksyon Bacolod no? Kay mga sobra 600 taga Bacolod. Ang iban taga pulis, iban nga banwa outside Bacolod. Ang April 17, amo nang pinakadamo gid nga nagparehistro. No, hindi mo silingon nga pagparehistro nila makaksyon automatic. Kwalipikado sila dayon sa listahan nga sang mga schedule nga magkapulit diri sa probinsya kabanti may ara sang proseso mga ginasunod. No? May ara sang dapat fill up sang kompleto nga information isa ina. Oh. Sa April 17 mo na pinakadamo nakakarehistro magkaksyon 534 gid. Ti subong adlaw April 24 42 ang nagparehistro timot silingon adlaw-adlaw mayara sa nagaparehistro. Ang provincial government mayara sang website makaksyon. Ti ang reklamo nga hindi labang isa kundi damo nga kon mag-sod sila sa website sang siling provincial government hindi sige dabla daw hindi makasulod. Ti ambal ni Kailian makaksyon pinamangkot niya sila sa IT expert sa website sa nga normal na kakatabo nga hindi sa galayon kay man may time nga gina-down na para maka-edit sa mga information manda. Oh. Ang nag-uyat na sila naga-handle na sila sa website Plus, ang internet connection, di gima na malikawan, gakatabo, gima makaksyon nga may nahina. Mo nang rason. Kagti siguro, isa man sa rason, da bangod sa kanabuon sang mga nagaparehistro, adlaw-adlaw, hindi sa gilayon, maakomodar sa ato sa nga provincial government. May pagpathag dira si Dr. Zefard Kailian. Yes, no, gipamangkot naton ina ang aton nga IT no nga hindi ma-access ang aton nga website no. Number one is may ara kis nga gina-down nila para maka-edit sila sang ang mga information nga pwede ihatag pa sa aton nga mga naga-register. Two is ang internet connection nimo mahina, then maduludugayan ka or mabudlayan ka mag-access ang aton nga internet site. But then again, kung lantawon mo ang number of registrants, makita mo nga nagasulod ang ilang nga gina-input nga data. Ag mag-input sila sang data, once nga may ara na nga daan existing, ginahambalan sila nga duplicate information. Meaning, ang ngalan mo is already in the list no nga gina-generate namon kag ara na sa database ang imo information. So, you know, wala ka na need mag-enter the what's ang inang information. Sa mga nagapamangkot naman nga luyag la magsulod dari sa Negros Occidental, mag-agi lang be, no? Pero sabi taga Negros Oriental ka, maagi ka dari sa Negros Occidental, malabay ka, may explanation manda si Dr. Kailian. Pero dugangan, tada karon na. Sa action firing line, kami yara kita sang flash report sa patrol. Report! Sa patrol with Axon Jan Diaz. Axon Jan, please come in. Actually, amo ni kay nang ginsiling ko bala nga mga persona nga nadakpan bangod sila nga pagpanahon. Reportedly, action mayari naman diri mga SAPCAG 4-piece beneficiaries. No. Nga kalabanan sila dili bago lang man nakabaton sa ilang ayuda gikan sa gobyerno. May outring social amelioration program. Hindi nakatapos explain sa mga katulong. Ara man nakop na. Para lang election mo. Bagalagi di ka ng patrol car kasi station number 4. Ari kita tali pag wala nakabot sa area mismo kaksyon. Ang nag-operate siniiyagin mismo ka City Intelligence Section o kung CIS. But siringon, may intelligence monitoring gid yang patigayon batok sini mga persona. Kaya ang lugar aksyon masulod lon siya
Di may mga panimalay sa palibot, hindi pa mo sinangkag sa bulang area, kay dikit-dikit, kag ang lugar action mo, do idol place, nadalikwagid lang lugar mismo, kasi rin sila naghampang sining illegal na pagpanahon. Kung kapon, ang report natin dito sa area sang Punta Taytay, kag Barangay 28, Tungit, kag Pusoy, subong action mar sa isa ka lugar lang, duwagid kampang, may gatong sa piyak, may gapusoy sa piyak, no? Pito diri ang mga nagkalagakpa, nakakuwak na diri sa ngalan nila bago ginamang, ang mga nagkalagakpa na Musanday Ronald Biludo, 27 anyos, sa Ernie Constantino, 31 anyos, ining si Benny Arnaez, 35 ang edad, ining si Chris G. Chavez, 31 anyos. Ining si Randy Solidad, 37 anyos, Action Mar. Ang naibadrikiti ang lugar nila, hindi man drag mismo sa area sang proper sa Barangay Estefania. May ari dito sa Rin Homes, Phase 3. May taga Purok Pag-asa. So, may ari pag diri mga kakson taga Camilot Village. Kung naton, lagyo alayo ayang ila mga puloyan, pero ay dito kung anong rason kung nakalabot sila sa area sang proper Barangay Estefania Action Mar. So, dito sinabi nagampang sa illegal nga pagpanahor. Gin-check natin, gin-verify na sang police. Ang 4-piece beneficiary, amuning si Ernie, si Marites Magbanwa. 4-piece beneficiary ini siya. Ang duwa ka mga social amelioration program kung sub-beneficiaries, amo sanda Ernie Lama Constantino, kagining si Randy Kainoy. So, ang ibang dahil gina-check pa nila, ang 4 mga persona, kung hindi sila beneficiary, good man or hindi, no? Pero may mga recoveries dito, na-recovered, reaction mar, sila posisyon, kag control, ining para sa nagampang sang Pusoy, na-recover diri ang isa ka dick plaguing card, kag 1,521 pesos, ng kwarta sa naklailain nga denominasyon. So sa lutas sining ko na nagampang sang Pusoy, Musanday Biludo, ining si Constantino, ining si Arnaez, ining si Chavez, kag si Solidad. Nagampang naman niya sang Tungit Action Mar, amo sa Hilda Cordova, 54 anyos, ining si Marites Magbanwa, 46, kag si Edmar Beludo, 22 anyos, talanin na sila isang proper Barangay Estefania. Na-recover naman sila yung sikadik isang plaguing card, 64 pesos sa kwarta sa naglailaing yung dominasyon, kagati of course ang lamesa to dalasa man pating bangko Action Mar bilang exhibit mo kung ebidensyabe sa pagpasaka sa nagkikigunaman nga kaso. So, ang kaso diri, paglapas sa Republic Act 11332 kay Executive Order number 26, so kung gitawag nga Enhanced Community Quarantine. Diyan, mga sa figures, pilagi sila tanang kabilo, gani? 7. 7 sila, so matabo na nga presohon gid sila. Presohon gid sila, Action Mar. Ang presohan subong, why hindi man gutok? Gutok na daan ang station number 4. Why social distancing, kumagabon ha? Doay gina magina action man social distancing ang gusto. Hindi may gagmay. Kasi mo lang problema diri sa mga sub-beneficiaries bala. Ang nabato nila 6,000. Pero lihot naton nga kumadakpan ka mo siligaw nga panahor, ang piyansa sa direction mark 30,000. Hindi kay go para sa inog piyansa mong 6,000 nga nabaton mo ibinang 4-piece nimo, no? Di sa nga ang apito ina-decide dan pa Action Mar, no? Sakto na po mga mo in terms of ang kagotok kondre. Decide pa diri ang BCPO kag ang station number 4 mismo kung di nila custody. It's either dito mismo Action Mar sa ilang headquarters or diri na lang under custody sa may police station number 4 kay damo-damo na sila. I-undergo pasakaan sila kaso once Action Mar saga kay ang nag-operate sa ni iya ka City Intelligence Section or CIS sang Bacolod City Police Office Action Mar. Flash report gikan sa patuloy taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nagsutan sa action sa Bacolod Action Radyo. Nanong nga katabo sa aton sa ning nasyon man? Minano ka pasulit-sulit sa nga paandam sa ato sa gobyerno, paandam sa nga DSWD, kaginataga na gani ka mo sa nga kwarta para bakal yung pagkaon na sugal gyapon na nung utog nilas ni man. Una sa balita, una sa aksyon. Nagpadugang pa sila problema sa aton nga pulis.
Ay may social distancing kita gina-implementar. Di paano ka maka-social distancing ko ginutok ka mo sulod sa presuhan? Laban-laban, wala pa na face mask. Nagdugang ang violations nyo. Katol ulo sa gobyerno bong no? Ang tao hindi gin magpalariho ang ila sa ring may bensaron na. Mayara gid yang nagapakabal na lang. 6,000 pesos. Kung kabano lang ka mo mag-budget sa maka-aksyon, may bata kadwak bilog, ubusan 4 makbilog na. Kasunod sang 15 diyas, igo-igo na. Di may paabuton baka mo nga duga nga 6,000 bagiti. Paano na? Sigurado di ka mo nakabaton sang ikaduwa nga 6,000. Kaya nakaladakpan ka mo sa kaso nga pagpanahor. Why ka mo sa dapat nga basulod ka gulingon yo? Una sa balita, una sa aksyon. Sa ato sa ring live stream, nagabanitor Inday Blaza, Jerel Marandi Dudo, thank you, Jocelyn Calabaan, Karkar Manaay, watching great Papa Jonel, Ate Jewel, Bailon, Kaga Jewel. Okay, Inday Blaza, ask lang please confirm extend ECQ ta. Why pa na confirmation na? Plano pa lang. Ang sa provincial government ko si Governor Bong Lacson, Negros Oriental, excluding Bacolod, may labot Bacolod, may separado sila mag-action nga desisyon o executive order nga ikapagwaman. Tisaban sa provincial nga level, si Governor Lacson kaina, nagasiling nga kon siya ang pasugtan, luyag niya nga ipalawigon pa ang ECQ implementation sa Negros Oriental sa sulod sang isang semana. Pagkatapos ang April 30 nga period, sa kismana ti palawigon 7 kadlaw. Pero depende pa na makaksyon kung 7 gid o kung 2 semana kay maistorya pa si Governor Bong Lacson sa taran-taran nga mga alkalde sa probinsya lagi sa teleconference. Online teleconference. Para nga ibaloon man kung ba nasugot ang kalabanan nga mga alkalde. Once kang mga majority sa mga mayors mag-suggest maka-action nga 2 semana tiyambal ni Governor Bong Lacson, pabor man siya. Hindi pa naging man naton mapaktan subong, wa isang eksperto, health experts, nga makapakot kung tubtub san ogid, agtahaw, madula, dalayon, ining pangatake sang COVID-19 nga kagaw. Bibing Dagiya Bautista, Lantaw Live, thank you. Araman si Carlos Roberto buena, thank you kay Carlos. Yol Mahal, watching FB Live from Lebanon. Keep safe, okay. Joyce Key, family do MIPIG, padayon lang gihapon, nagamonitor sa palaga ko na nga amay, degsi do MIPIG, stay safe. Lang da sintunan. Judith Calvis, Pamposa, araman si Maria Samara Fox. Yes sir, damo kami di-stranded sa Manila. Hambal ni Maria Samara Fox. Kaya matamat na ginabuligan sa ato sa provincial government. Bebeng Dagi, okay, nabasa ko na ni Kina. Leia Tanilion Baclor, watching live sa Abu Dhabi. Shout out pamilya ko sa Himamaylan City. Si Fuerte Andy, watching FB Live sa Taguig Metro Manila. Raman si Eleonor Regbi Agrawante. Lalaine Love from Singapore. Veronica Baliados Ichaus. May Saison. Good afternoon. Sa Kuwait ni si May Saison. Araman si Britannia Arroyo. From Laguna, stay safe. Family Arroyo, God bless po. Thank you. Bebeng, okay. Luadlaw Live Action Radio. Salamat na kay Bebeng Dagia. Jonalyn Logay Artaho. Salamat. Walfredo Ruiz. Araman si Inono Vea. Rotha Perez from Silay si Carcar Manaay. Si Childless sa Hinovea. Philip Alosagay. Thank you. Gada. Philip Laurente. Halanda din sa may barangay Minuyan. Lidaraka from Isabela. Thank you. Nahatag hambal ni Inono Vea na nagtag na mandalagan ang ayuda. May ngalan man ko paglawag sa akon ngalan, wala ko kuno nadala sa payroll, sa listahan, hambal sa nga DSWD. Sa Lunes pa, sure na nga makabaton man ko. At gina-schedule na siya. No? Gina-schedule na kada adlaw. Mandalag ko nga barangays Bacolod, linibo ang beneficiaryo, gina-schedule na. Di man pwede nga tingbon mo na kay base kung maginutok bla.
Si Ronnie Aldea, monitor sila sa checkpoint dara sa area sang barangay Alihis. No? Si Ronnie Aldea, patamyo lang asawa si Chona Aldea. Rosebell Yanis, watching from Qatar. Francis Mark Gornes, Tarurok. Mayong hapon, extend po ba dito sa Bacolod? Wala pa na mabalaan. Allen Transporto, Toto Allen sa Masville, Barangay Cobay, monitor Tatay Moroy, Nanay Letty, Mama Edna, Lapar, always monitor. Mga angels ko, AJ Joy, Len, Brad Budoy, Alex, always monitor, Action Marlon. Salamat ang iban, balikan taraman, dugay-dugay, 45 minutos ang nakaliga sa tak na nga alas 5. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod. Sa ng aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 48 minutos nakaligis sa tag ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa mga-aksyon, importante nga mayara sang vitamin D3 ng lawas na tonsri. Ano go tabala mayara sang vitamin D3, bangod ako ang mabulig sini mga-aksyon nga mapahilayo kita sa anuman nga masakit o konbaratian. Sabi nang nga sabunti, aga baylo-baylo ang tiyempo. Kung pigaw-pigaw resistensya naton, dali kita dakpon sang masakit, lain matsagla, prone kita sa anuman nga balatian. Pero kung may vitamin D3, nakabato ginalawas naton. Kung vitamin D3 nga pagintaan ninyo, isa lamang pilion ninyo ang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Isa lamang ina sa damo nga mga produkto pa sang Life Extension Philippines. Mas maayo kung matapos-tapos ng ECQ implementation blood sa ato sa probinsya. Pwede ka makabisita sa ina sa klinika o kung opisina. Namtal sila dari sa may GA Esteban Building, Lacson, South Bacolod City. Sa likod lang sang Action Radio Bacolod. Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon. Andy Raffles, thank you. Mayong hapon, taga Bacolod. Nagkapamatik ko sa Okinawa, Japan. Thank you.
Anthony Jones Havilio Ceblano. Tamyag ko lang si Jaster Havilio nga nagahiwat sang isa ni ka-15 nga kadlawan. Salamat o happy birthday. Si Andrew Juanites. Si Andrew Juanites nga monitor Andrew Juanites. Francis Mark Gornez ta Rurok. Extend po ba tayo? Please respect my comment. Sa kay Francis, why pa sang desisyon dari sa Negros Occidental. Iban nga mga probinsya at kay na ginirekomendar na damo nga mga probinsya dari sa Pilipinas saya sa May 15 dari sa aton ginahulatang opisyal nga announcement sa ato sa nga governor sa probinsya kag mayor sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Kay Nanefe Campaniel, good afternoon. Then kay Edi Laos, monitor kami ni Nana Isabel dari sa Cain Town, Victorias. Rama si J. Anelias, Saragelia, Kenneth Valencia, Rex de Sena. Mayo pa ang manok nga inogbulang may social distancing. Oy, layo anay na sila kay ginagabantay. Tod, ang manok nga nagbulang sa mga manukan bla, may social distancing ginakagamon. Ay kung why sila distancing sa nalampok na tanan karon. Una sa balita, una sa aksyon. Good example no sa social distancing no, ang inogbulang nga mga manok sa manukan. Sak metro na mo. Sak metro, todon. Social distancing. Alin kay Rex de Sena na. Joseph Pacifico, manotor kami sa bunga, sa mga San Enrique, Jomar Halepa, Randy Nuwangay, Kagarasel Alejo. Thank you. Ansray Great Kuda Family Perez, Portadera Family, sa Lagranha, Kaga Family Halandone, sa La Carlota. Si Aconia, okay, Nelda si Guanse. Arama si Aconia, tamiya ko lang Perlado Family, Selene Homes, Fortune Town. From Boson Perlado of MV Sun Road, Yatkotsa, Nakudha, Russia. Shout out lang akon sa ni Family Raffles sa Villa San Agustin from Okinawa, Japan. Anthony Jones Havilio, si Blano, tamiya ko lang si Jaster Havilio nga nagahiwat sang yakin si Anyo sa Kadlawan. Okay, Lito Dayap, Heaven, si Kasata Efren Henovea, Albanez Milagros, okay, John Artornea, Jocelyn, Ari Visita Olak, Bea Jonathan, Lodi, Antigog Mayong Hapon, ARB, Aksyon Radyo Bacolod, si Toto Bea Jonathan, thank you. Ari babatik ko bala si Dr. Kailian Liwak, kay kadamo sang mga pamangkot, ining tabok-tabok sa mga tao, blati siyempre, mayara kita sang istrikto nga implementasyon sa pag-close sa border naton, pero mayara sang pamangkot, nga pwede sila magkaagi dari sa Negros Occidental. No? Pero sabihin, dari sila halin sa bahin sa Negros Oriental. Matabog sila sa ibang lugar, agi sila sa Negros Occidental, may ipagpathag dara si Dr. Zefard Kailian sang MPD sa Negros Occidental. Non-residents of Negros Occidental cannot enter the province. Hindi siya pwede nga mag-enter sa province unless transit siya maagi lang siya. And kung sugaton ka sang imo LGU, like the ining mga taga Oriental, Negros Oriental, no. So kung ang Negros Oriental maghatag sa amon, maghatag mangayo sang permission kay governor, ang ila governor mga permission sa kay governor to have a transit or maagi, then we are the IATF, no, kag ang aton IMT dire nagahatag sang permit, no, to transit or for safe passage. But you cannot enter the province without that safe passage o kung hindi ka mo residente sang Negros Occidental.
or wala kamo ginbaton or gin-accept sang inyo LGU. So amo na ang aton nga mga gina-remind sa inyo, no? If you're not a resident of the province, then you cannot enter unless may ara kamo communications alin sa inyo mga LGU nga Negros Oriental man na, Iloilo man na, Aklan man na, nga makatransit kamo on safe passage diri sa aton probinsya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige, kabay pa nga nakabulig patag sa inyo ha. Kay damo sa mga nag-question, nagpalabot question diri sa aton kag dito man direkta sa bansang IATF. Si Christian Roa, thank you. Moyek Siaton, kabay pa nga hindi na ma-extend kay waay na gid kami budget problema namon ang bills ni. Okay? Alin kay Moyek Siaton. Amo gini problema sa halos kalabanan no? Trixie Bosio, mayo pa ang manok may okay, hambalya, may social distancing, mga tao wala gid. Mga tig-aulo gid gamonitor ko ni hamal ni Trixie Bosio. Sali Abalahon, si Peda, monitor kami ni sa barangay Panangkoy, Bacolod, arama si Ronnie Basa, Lagranha, Bats 93, Manila High School, stay safe, kamutanan, hamal ni Ronnie Aldega. Si Jonal Diamante Hinovaya, good afternoon sir, okay, salamat gid. 56 minutos na kaligas sa tak ng alas 5. Ang iban karon nga balita ha. Huwag na malamutan tutok sa aksyon na farming line with aksyon na Brian Morden. Nasay si media tob-tob alas 9 sang gabi. Badawi karon sa aksyon night patrol. Itaman ang temporaryo anay nga magapungkuwa. Sa ngalan ni aksyon na Eric Magbanwa, action night patrol karon alas basta Biyernes 10 PM no, alas 10. Okay mo na. 10 to 10:30 basta may night patrol. Basi kon sunod nga Biyernes say man gyapon kay daw may plano nga i-extend ng aton sa nga ICQ ni. Wa ita san choice. Sige, serbisyo publiko gyapon. Ato sa nga hinahatag sa inyo. Ang mga big time nga pamilya action Henry na suway lang sila no? Ang obran nila TikTok lang damos lang kwartay mo. Kita mo sa Manny Pacquiao ka TikTok ko, kita ko. Ay ara ka nagasiling ang mga basketball players plus sa NBA, kundi may ara plano nga ang NBA mabalik pa sa tuig 2021. May ara sang nagasiling pagbalik sang NBA si LeBron James tambok na. Una sa balita, una sa aksyon. Mga basketball players ni kuan niya, mintinado ning lawas kay ga workout sila, exercise sila. Nga sige sila basket, pero iban nga bisan mayara equipment para sa workout sila sa nga balay, ginatamaran ganiya. Ilaban-laban na habok ng inyo sa nga lawas. Habok sa katambukon. Bangod way obra tulog ang kaon lang. Una sa balita, una sa aksyon. Kami no, pinasahi nga hitabo ni sa kalibutan. No, basi kibot tablao. Si LeBron James nag-heavyweight na pagbalik sa Los Angeles Lakers. Hindi kabalo na sila mag-maintain sa ila sa nga lawas. Kita mo si Manny Pacquiao ho, gasige gani iya exercise. Dito sila sa nga balay ho. Exercise nga may paman nga TikTok. Kasatari mo sa Rubaya Gabarito, Ralph Iliorin. Good afternoon. Monitor lang ko ni sa Nigara, Brunei. Sa probinsya sang Cebu mga kaaksyon, pati kamong kaso to sang COVID-19 sila to. 352 na ang kumpirmado to nga kaso sang COVID-19 sa Cebu. Grabing Cebu.
Ang mga nagkalamatay sila to anom. Una sa balita, una sa aksyon. Ti ang Cebu amo nang gin-report mag-action nga mayara sa nagpositive lang nga tao pero asymptomatic siya way sang nabatsagan lain matsyag lawas siya. Naglagaw-lagaw ba to sa kuno ya? Nagupod pagani kuno inom sa makahulubog ilimnon sa mga barkada niya. Ila sumsuman man eh. Pagkadason nga adlaw ang mga nakaupod sa inom may nagpositibo man. Una sa balita, una sa aksyon. Dito niya sa probinsya ng Cebu. Happy birthday kay Tonton Dinulan. Oh, hala kay Tonton da. Happy birthday. Balik kapon eh, no? Iti subong Miyerkules, ano no? Nagligad nga 23. Sheila Alagos, good PM sir. Monitor kami pod ni Apong Alagos, Hacienda Mercedes sa Maaw, syudad sang Bago ini siya, no? Sir Wal Banyares, good PM boss, may ginhaya to nga kaabot na resulta sang lab ara sa sige follow up tadi ha. Message ni Roel Banyares. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 6, Uno Aksyon, Radio Philippine Standard Time. There comes a time. Inyo pala tuntunan Action Reports after of edition. Magawalik na naman, boss. Magasunod na Aksyon, Balita Evening Edition with Aksyon and Defensor. There are people dying. Kapo direct Aksyon, Henry Spulgar. With Aksyon, JM Baikin sa Technical Control. Ako naman, Aksyon na Marlon Henavoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,